Baligyaan sang imported goods malapit sa Bacolod City Government Center ang hold up. May report si Nico Delfin. Pagbukas pa lang sa baligyan nga nice things for less kay nasang aga, makita na sa CCTV ining lalaki nga nakaitom nga hoodie nga nagbakal sang Pringles. Pero sa maduhol na sang kahera, ang resibo kag sinsilyo sa iya, gulpi lang siya nga nagkadto sa kaha. Kagintiyaan sang flat screwdriver ang kahera kag nagdeklarar sang hold up. Sa Kakulba, makita ang kahera nga gilayon nga nagdaho sang kapin 3,000 pesos nga kwarta gikan sa kaha matapos sigin manduan siya sang wala makilalan nga suspect. Grabe ang ako ni baga sir kagin amo no nahambal sa ako hold up ni hindi magsyagit kung magsyagit ka balikon ta ka din Pila sila kabilog? Siya lang isa sir. Anong nabatsagan mo subong? Kulba as in chill. Madasig nga nagpalag yung suspect. Nangayon naman sang bulig ang kahera sa mga pulis nga customers ang kaiping nga baligyaan pero napaslawan sila nga madakpan ng suspect nga gileon nga nagsakay sa motorsiklo. Ang baligyaan sang imported products ang malapit lang sa tubang sa Bacolod City Government Center kag Congressional Office. Ginausisa na sang katapos ang Police Station 4 ang mga kuha sang CCTV sa sulod sang commercial establishment agud makilala ang responsable sa pagpang-hold up. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.